Sa Good Vibes, mga deaf-mute kag persons with special needs ang ginpaidalom sa training. Aguto sila makatrabaho bilang animators, graphic designers kag BPO employee. May report si Romeo Subaldo. Sila ang unang batch sang deaf-mute nga nakatuon sang digital literacy sa Negros Occidental Language and Information Technology Center o KUNOLITC. Sa sininga 5 kaadlaw nga training, ginatuduan sila kung paano magamit sang desktop computer, maghimo sang email address, magamit ang social media kag pati na typing. Sunod sa kay KUNOLITC Vocational School Administrator Maria Cristina Orbesido, matapos ang ininga training, pwede pagid sila makaproceed sa regular training program. Sa sinin naman nga training, pwede sila magtuon sa animation, graphic design, kag pwede sila makatraining para makatrabaho sa call center. May isaabi ka kumpanya sa Bacolod nga interesado nga mag-hire sa mga persons with disability. So after some 5 days training, gina-expect nato ng deaf-mute nga transition sa aton nga regular training program. Kaya gin-introduce man naton ang regular training program, kag na-discover namon nga mayara sila interested sa animation, interested sa graphic design, and there's one company nga nag-introduce sa amon sang ila program for inclusion. Put silingon sang ila program for inclusion, ma-reach out sila sa persons with disabilities nga gaan nila priority to hire. So pwede sila maglanding sa lubrahan mismo? Pwede gid sila even sa mga call centers. Paano sila mag-ubra sa call centers? Ubrahon nila is the non-voice account. Chat. Yeah, chat support. Sa sininga una nga batch sa mga deaf-mute, nalipay sila sa ginatanyag sa ilang oportunidad. Ang isa sa ila, nakasiling nga interesado siya makatuon, kag nalipay siya nga ang parehos nila nga deaf-mute na tagaan sang kaygayonan nga makatuon. Pero hindi lang mga PWD ang ginatagaan sa scholarship program sa KUNOLITC. Mga taga Negros Occidental kag Bacolod City nga nakatapos ang senior high school ang pwede maka-avail ng scholarship para sa Contact Center Services NC2, Visual Graphic Design NC3, Animation NC2 kag 2D Animation NC3. May tag-isa, 3 kag 5 ka bulan nga training, depende sa kurso. Open sa tanan nga ni Grense nga makapasar sa aton nga pre-assessment. Dapat 18 years old and then K-12 graduate or high school graduate. So hindi pwede nga wala pa siya ka high school diploma. So from high school, pwede man kami college level or college dropout or college graduate nga unemployed. So mga wala obra, amo nang ginabuligan sa KUNOLITC for their training. Sa mga interesado nga mag-avail ng scholarship, pwede makigangot sa KUNOLITC office sa kilid lang sa Paglaom Sports Complex sa sulod ng Cyber Center. Ini mga deaf-mute ang magatapos na sa ilang nga digital literacy nga kurso sa Biyernes. Pero antes sila matapos, ginatuluan Manila ang mga trainers and teachers nila sa KUNOLITC sang sign language kay para sa ila. Sa sininga pamaagi, ila man napakita ang ilang pagpasalamat sa sininga mga persona nga naghatag sa ila sang edukasyon.